Kag sa good vibes, nangin instant nga attraction sa Police Station 2 ang mga parol nga himo gikan sa recyclable materials. 12 ka mga barangay sa ilalom sa Police Station 2 sa Bacolod ang nagpasakop diri. Yaring report ni Romeo Subaldo. Naghatag sang kasanag sa Gwa mismo sa Police Station 2 sa Bacolod ining mga parol nga yara sa Gwa. Sa una nga pagtulok, hindi ka magpensar nga himo ini sa recycled materials. Ang ini nga parol sa Barangay 18, himo sa mga face mask. May upod pa nga mannequin nga naka-PPE, simbolo sang isa ka frontliner, bangod ang barangay, nahamtang lang sa tabok sang CLMMRH. Ang iya naman parol sa Barangay 17, kung imuhimutaran ang himo gali sa mga panit sang mani, tansan, plastic spoon, kag empty soft drink bottles. Ang ini naman nga puti nga parol ang himo sa plastic cups, kag plastic spoon. Kag may nawungpas ang persona nga naga-face mask sa tunga. Ining green parol ang may litrato pa sa presidente, naghatag kolor diri ang empty plastic bottles sa soft drinks. Sino ba lang magdumdum nga ang ini nga maduagon nga parol ang himo gali sa mga kutsara. Ang kilid sini, mga pakete sang gatas kag noodles, samtang ginapalibutan sang empty bottles sang bleach. Coronavirus naman ang disenyo sa sini nga parol nga himo man sa empty bottles sa bleach. Ini naman nga parol ang napuno sa mga bituon, mga buli gali sang empty bottles ng soft drinks. Ang puti naman nga parol sa Barangay 3 ang himo sa mga shells, gikan sa isa ka kilala nga kalan-an sang seafoods sa ilang nga barangay. May coronavirus pa nga disenyo sa tunga. Sunod sa kay punong Barangay Rogelio Pabiana Jr. sa Barangay 17, may organisasyon ang 12 ka mga barangay nga nasakop sa Police Station 2 pag ilan na pensaran nga magpa-indes-indes sa mga parol gamit ang recycled materials. Actually, ginkuha namon sa tungod sa solid waste kay tiga practices kita sa Republic Act 9003 kag together sang subong nga pandemic na tabo sa bilog nga kalibutan. So amo na ang that's why nga siling kung wala ka mo obra mga barangay official iski i-council sa barangay nyo kag tanan mga staff nyo maka-create kita sa isa ka bagay nga lantern para i-display naton sa Station 2. Bangod sa mga parol, nangin instant nga atraksyon ang Police Station 2 sa karon. Gusto man nilang magatag man sang gamay nga kalipay man sa mga pumuluyo nila tagi sa pag-design sang mga COVID lanterns. Negative nga may hope sa sininga pandemic with regards sa aton na mga pagsipit Manila sa mga sari-sari nila mga lanterns made of recycled materials. Suno sa mga nagalantaw, wala sila nagalaom nga abong siniga creative ang mga barangay sa among nga area. Lain-lain nga barangay, may creativity, mandali sila no, nang nakitaan man sa mga ilang obra. Natala na ang judging para sa among nga pag-contest.